Sa amon mga kaalagad, sa liga ninyo ang amon padayon nga pagdulong sa mga dekalidad nga mga balita kag impormasyon, entertainment kag serbisyo publiko. Spirit FM mas ginpabaskog, mas ginpasangkad, kag mas ginpasanyog. Ini ang 88.1 Spirit FM ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag Alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage! Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage! Kasak Special Coverage! Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon, kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome ukon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome ukon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglapta sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway, kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo ukon maghatching gamit ang tissue ukon panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.
Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Ang oras 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 5:31 diri sa aton nga pangalagad. Mayong hapon Banwa, syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Mayong hapon Pilipinas. Mayong hapon sa aton nga mga uturan nga matag Palamati sa 16 ka Banwanan sa probinsya sang Capiz, sa 47 ka barangayan sa syudad sang Rojas. Sa aton nga mga kalagad nga nagpamati dira sila tagsa ka mga panimalay. Ang sumungman dira sa Maitodora Sana Trade Center sa may Burgos Talipapa. Kag sa mga kaalagad naton sa mga kaiping nga kaprobinsyahanan, ang probinsya kang Antique, probinsya Itaclan, probinsya sang Negros Occidental, probinsya sang Iloilo, probinsya sang Guimaras, and as far as probinsya sang Masbate kag probinsya sang Romblon. Nagapalabot magida sa pagpanamyaw sa aton nga mga kalagad. Kaya sa abroad, nga nagatutok sa aton pinagis sa Facebook live streaming. Mayong hapon Banwa. Sa gihapon nagapamati ka mo diri sa emergency broadcast sa 88.1 Spirit FM Rojas. Sa pangalan sa aton nga station broadcast team, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Renflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan man sa aton nga station manager Reverend Father John Davey Balya, aton nga mga technical director alagad Minging Wego kag engineer RJ Borja. Partner technical alagad Maria Jean Lorraine Balgos. Ang kaupo niyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tawo. Ini naman sa alagad Real de la Rosa. Update nyo kita Banwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita ang natipon sa 88.1 Spirit FM News Team. Diri sa Kasak Special Coverage para sa Lunes nga edisyon, Oktubre 25, 2021. Ano ba lamang balantayan nga balita nga aton pagatagaan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Balita lokal, syudad sang Rojas kabayin sa iga-prioridad sang gobyerno sa paghatag sa mga bakuna. Samtang simbahan kag gobyerno lokal liwat nga ginpanumdum sa publiko ang pagsarado sang tanan nga sementeryo sumugod Oktubre 29 tubtob Nobyembre 2. Kagdugang nga mga bakuna nag-abot sa Capiz. Balita regional, masobra sa 106,000 ka mga klanon bakunado na. Balita nasyonal, malapnagon nga pagpangbakuna rason sa pagnubo sa mga kaso ng COVID-19 sa pungsod sunod sa Okta. Samtang DILG naginyo sang dugang nga 6.2 billion budget para sa 25,000 ka mga contact tracer. Nagbalita sa Caritas, Cardinal Advincula, naginyo sang pagpangamuyo kag suporta sa tanan nga misyonero. Amoy ato Banwa ang mga balita nga aton pagatagan sang nagakaigo nga pagtamo diri sa aton nga palatuntunan sa Kasak Special Coverage. Apang bagong kaundan sina ato nanay baluon ang lakat sang panahon subong adlaw. Sandig sa datos sang DOST Pag-asa, ang Intertropical Convergence Zone o kon ITCZ amo nagapekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, samtang Northeast Monsoon naman ang nagapekto sa Northern Luzon. Sa forecast weather condition ng Metro Manila, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region kag Bulacan, maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pag-ulan-ulan, pagpanagub kag pagpagilat. Tugas ang ITZZ, may posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Samtang Cagayan Valley kag Cordillera Administrative Region, maka-eksperyensya naman sa magalumon nga kalangitan. Tugas ang Northeast Monsoon, may posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi na sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan.
Sa Ilocos Region, maka-experience sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan tugas ang northeast monsoon. Wala naman sang significant impact. Ban nga bayin sang Pilipinas, lakip ng Western Visayas kag probinsya sang Capiz. Maka-experience naman sa magalumon nga kalangitan nga may malaka nga pagulan-ulan pagpanugub kag pagpaglata tugas ang ITCC kag localized thunderstorms. May posibilidad sang pagbaha kag landslides ilabi sa tion sang mabunok nga pag-ulan-ulan. Samtang sa forecast wind kag coastal water condition ang northern Luzon, maka-experience sang kasarangan tubtob sa baskog nga huyop sang hangin from northeast to east. Ang kadagatan na kasarangan tubtob sa baskog ang balod nagadapot sa 1.2 to 4 meters. Ban nga bayin sang Pilipinas o kana porsyon sang Luzon, maka-experience naman sa makanay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin from northeast to southeast. Samtang ang coastal water makanay tubtob kasarangan ang balod nagadapot sa 0.6 to 2.1 meters. Ang Visayas kag Mindanao maka-experience naman sa makanay tubtob kasarangan nga huyop sang hangin from northeast. Samtang coastal water makanay tubtob kasarangan ang balod nagalabot sa 0.6 to 2.1 meters. Pinakamainit nga temperatura subong adlaw 27 degrees Celsius. Alauna 50 kainas ang hapon. Samtang ang pinakamalamig naman nga temperatura 25 degrees Celsius. Alas 5:30 kainas ang aga. Sunrise alas 5:49 buwas sa aga. Sunset alas 5:31 subong nga hapon. Agliton kita panuwa sa pagdulong sa inyo sa mga balita natoy sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan sa sa datos ang Worldometers. May nabalag sa karon nga 244,510,838 kamakumpirmado nga kaso sa COVID-19 sa bilog nga kalibutan. Sa manisambitan nga numero 4,965,626 diri ang nagtaliwan, samtang 221,520 o 221,520,208 ang manag-ayo sa COVID-19. Sa datos naman sang Department of Health Philippines, may dugang nga 4,405 ka mga kaso sa COVID-19 nga nabalag subong adlaw. Samtang 7,561 naman ang nag-ayo kag 149 ang nagtaliwan. Sa karon ang Pilipinas nakabalag na sang 2,761,307 ka makumpirmado nga kaso sa COVID-19. Porsyento sa mga aktibo 2.1 o 57,763. Porsyento sa mga nag-ayo 96.4% o 2,661,602. Porsyento sa mga nagtaliwan 1.52% o 41,942. Sa Western Visayas, sandig sa datos ng Department of Health, Western Visayas Center for Health Development. May dugang nga 226 ka makumpirmado nga kaso nga nabalag subong adlaw sa reyon 6. Sa din ang Western Visayas nakabalag na sa karon sa kabugusan nga 141,499 ka makumpirmado nga kaso sa COVID-19. Maaktibo nga kaso yara sa 11,079. Disposisyon sa maaktibo nga kaso asymptomatic 49.09%. Mild 41.39%, moderate 5.39%, severe 3.81%, kag critical 0.32%. Samtang sa probinsya sang Capiz, sandig sa datos sang Capiz sa Provincial Health Office, as of October 24, 2021, o kahapon nga adlaw, may dugang nga 26 ka makumpirmado nga kaso na balhag kahapon. Sa rin ang Capiz sa kabalag sa karon sang 9,231 ka makumpirmado nga kaso ng COVID-19. Porsyento sa maktibong kaso 4.02%, kontra 171%, porsyento sa mga nag-ayo 91.28% o kon 8,426. Porsyento sa nagtiliwan 4.70% o kon 434. Kag sa syudad sang Rojas, sa sa datos ng City Health Office, may 12 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19 nga nabalag kahapon nga adlaw. Sa din ang syudad nakabalag na sa karon sang 169 ka aktibo nga kaso. 4,349 ang numero sa nag-ayo, 175 ang nagtaliwan, kung kabugusan ng 4,693 ka mga kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time, alas 5:39 diri sa aton nga pagpangalagad sa aton nga pagbalik ang kaundan sa aton nga ginpanglinyada nga mga balita aton pagapanumbalikan matapos ang pila ka importante nga pahibalo. Standby. Ang dengue, isa ka acute viral infection nga makuha paagi sa kagat sang lamok nga Aedes aegypti.
Ini nga balatian makalalaton kag makamamatay. Kung mapabayaan ang tawo nga malatnan sini nga balatian, mahimo ini mangintunaan sang iya kamatayon. Yari ang mga sintomas sang balatian nga dengue. Mataas nga hilanat, nagapalanakit ang lawas, pagpalangluya, rashes sa lawas, pagdugo sang islo kag ilong, pagsakit sang tiyan, maitom ang higko kag ang pagpalanuka. Yari ang mga dapat himuon, agud malikawan kag matapna ang dengue. Tinluan sang maayo ang balay kag palibot, pangitaon kag gubon ang mga lugar kag butang nga ginaistaran kag ginaitlugan sang lamok. Takpan ang mga drum, balde, galon kag iban pa. Islan ang tubig sa turera 1 ka beses kada simana. Tinluan ang sagilong sang atok. Buhuan o kunhiwaon kag pakulbon ang mga goma nga wala na ginagamit. Himuson ang mga nagalapta nga paya, bote kag lata sa palibot nga mahimo matiniran sang tubig kun mag-ulan. Magsuksok sang proteksyon sa lawas. Magsuksok sang pantalon kag bayo nga mahaba ang manggas. Magamit sang moskitero kun magtulog. Magamit sang mosquito repellent kada adlaw. Magpakonsulta sa mas temprano. Gilayon nga magpakonsulta sa doktor kung nakabatyag sang hilanat sa sulod sang 2 ka adlaw. Magsugod sa pagpaaso kung mayara sang lugar nga madamo ang kaso sang dengue kag may peligro sang outbreak agud gilayon ini nga matapna. Patyon ang kiti-kiti, tapnaon ang dengue. Ang ini nga pahanumdum, buylog nga ginadulong sa inyo sang Provincial Health Office kag Capiz Provincial Government. Ang oras sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 5:42 diri sa aton nga pangalagad. Balik diri sa aton nga palatuntunan sa Kasag Special Coverage. Sa gihapon kaupod ninyo Alagad Rio de la Rosa. Diretso kita panawa sa pagdulong sa inyo sa kondan sa mga balita ang aton gipanglinyada diri sa aton nga pangalagad. Sa labing unang nga balita lokal syudad sang Rojas gabay na sa iga-prioridad sang gobyerno sa pag-atag sang mga bakuna. Kaya sa line number 3, si Alagad Liza Generale. Kasag Special Coverage Report. Kalakip na ang syudad sang Rojas sa mga lokal nga gobyerno sa pungsod nga kabahin sa iga-prioridad nga mahatagan sang supply sang bakuna. Ini ang kabahin sa ginpatigayon nga sinapol kaupod ang Philippine National Vaccination Operation Center, Department of Health, Department of the Interior and Local Government, kag ang iban pa nga local government units sa bug-os nga pungsod. Ginpahayag ni Rojas City Mayor Ronnie Dadivas nga ginkalipay sini ang balita gikan sa DOH nga kalakip ang syudad sa priority list sang gobyerno nga paghahatagan sang dako nga alokasyon sa mga bakuna. Sunod diri nga pinaagi sini mahatagan sang direkta nga supply sang bakuna ang syudad kag nagalaom nga sa katapusan sang Nobyembre makabaton na sang first dose sang COVID-19 vaccine ang 70% sang populasyon. Nagalaom naman ang nasambit nga alkalde nga kun matigayon na ang nasambit nga lihok, sigurado nga maabot sang syudad ang herd immunity kag amat-amat nga mabalik sa normal ang pagpangabuhi sa mga pumuluyo. Magluwas sa syudad sang Rojas, kabahin man sa mga ginprioridad sang gobyerno sa rehiyon sa East ang mga syudad sang Iloilo sa probinsya sang Iloilo, samtang Bacolod kag Kabankalan naman sa Negros Occidental. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Liza Generale, 88.1 Spirit FM. Kasag Special Coverage Report. Madamoging salamat Alagad Liza Generale sa ginudog report diri sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita lokal, simbahan kag gobyerno lokal liwat nga ginpanumdum sa publiko ang pagsarado sang tanan nga sementeryo sumugod Oktubre 29 tubtob Nobyembre 2. Para sa kaundan nga balita, yara sa line number 4, si Alagad John Rafael Fabregar. Kasag Special Coverage Report.
Sa katuyuan nga malikawan ang pagdugok sa mga pumuluyo sa mga sementeryo kag Memorial Park, liwat nga pagasaraduhan sa lokal nga gobyerno kag sang simbahan ang mga nasambit nga lugar sumugod sa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 2, 2021. Suno kay Roa City Mayor Ronida Divas, giing kasugtan sang LGU kag sang Archdiocese sang Capiz nga temporaryo nga isarado ang pampubliko kag pribado nga sementeryo subong man ang mga Memorial Park nga nahamtang sa nagatuhay nga barangay nga sakop sang syudad. Gimpahayag sang alkalde nga kabahin ini sa pagsiguro sa mga pamunaan nga malikawan ang pagdamo sang tawo sa panahon sang Piyesta Minatay nga nagaduaw sa ilang mga himata nga nagtaliwan nga posible mangin rason sang paglaton sang COVID-19. Sa matandaan, nagpapanaog man sang mando ehekutibo si Governor Esteban Avan Contreras nga nagamando sa temporaryo nga pagsarado sa mga pampubliko at pribado nga sementeryo, Memorial Park kag Columbaria sa bilog nga probinsya sang Capiz sa kasubong nga mga inadlaw. Sarang naman ini nga magabukas sa iban pa nga mga inadlaw apang siguraduhon gihapon nga yara sa 30% sang kapasidad lamang ang makasulod diri. Ginpanugyan man sini nga kinahanglan gihapon masunod ang mga minimum public health protocols, ilabi na ang pagsuksok sang face mask o kon face shield kag pagmaintenar sang distansya sa tagsa-tagsa. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Rafael Fabregar, 88.1 Spirit FM. Present Special Coverage Report. Maraming salamat talaga John Rafael Fabregar sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad. Samtang sa dugang nga balita lokal, liwat nga nagbaton sang 18,000 ka mga dose ang Moderna vaccine ang probinsya sang Capiz gikan sa gobyerno nasyonal pinaagi sa Department of Health. Ini ang kabahin sa ika-34 nga batch sa mga bakuna nga gintugyan sa probinsya sa nagapadayon nga suporta sang gobyerno sa ginapatigan nga pagpangbakuna sa mga ginaprayudad nga sektor kag pumuluyo. Ginpayag sa Provincial Health Office nga igapain ang sambit nga mabakuna sa mga nabilin nga subgroup kasubong sang A1 o kon frontline health workers, A2 o kon senior citizens kag A3 o kon ang mga individual nga may comorbidities. Subong man sa A5 priority group o kon ang mga pigado nga populasyon. Igatugyan naman ang sambit nga bakuna sa tag sa kalokal nga gobyerno sa Capiz nga mo ang magapatigan sa pagpangbakuna. Samtang kung basihan naman ang datos ng PHO, nagdangat na sa 131,453 ka mga kapisnon na nakakumpleto sang bakuna kon 23.13% sa kabilugan nga target kag 47,952 naman ang nakabaton sang una pala mga dose sang bakuna kon 8.44% sa kabuusan nga target. Sa karon yara pa sa 68.43%, wala pa sa gihapon makabaton na sang bakuna sa bilog nga probinsya sang Capiz. Present Special Coverage Report. Sa dugang nga balita regional, nagdangat na sa 116,335 ka mga individual o 24.86% gikan sa target nga populasyon sa probinsya sa Aklan ang nakabaton na sa kumpleto nga bakuna sunod sa Regional Vaccination Operations Center. Magluwas diri yara naman sa 174,779 ka mga pumuluyo ang nakabaton na sa una nga dose ang bakuna kag nagahulat na lamang sa schedule para sa ikaduha nga dose agud makabig nga fully vaccinated na. Kalakip naman sa mga bakuna nga gingamit sa probinsya mga himo sang Pfizer, Moderna, Sputnik, AstraZeneca, Johnson & Johnson kag Sinovac. Gipayag naman sa mga otoridad nga target sini nga mabakunahan ang 70% sa populasyon o kon ang kapin sa 427,000 ka maaklanon bago pa man pahalugaan ang pagsulundan sa bilog nga probinsya. Samtang 11,779 naman ka mga dose sang bakuna ang nabaton na sa mga tourism workers sa Boracay Island gikan sa 12,809 o 91.96% sa ginatarget nga mabakunahan. Yara naman sa 77.86% sa mga residente ang nakabaton na sang second dose. Bangod sa mataas nga numero sa mga bakunado sa nasabit nga isla kag bastante nga supply sang bakuna, posible nga vaccination card na gid lamang iga-require sa mga bisita imbes nga negative reverse transcription polymerase chain reaction o kon RT-PCR test results. Sa karon yara na sa General Community Quarantine ang bilog nga probinsya tubtob Oktubre 31. Present Special Coverage Report. Sa dugang nga balita nasyonal, malapnagon nga pagpangbakuna rason sa pagnubo sa mga kaso ng COVID-19 sa pungsod sunod sa Okta. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 4, si Alagad Maria Jean Lorene Balgos. Present Special Coverage Report.
Kumpiyansa ang Octa Research Group nga ang padayon nga pagnubos ng mga nabalhag nga kaso sa COVID-19 sa pungsod ang bangod sa malapnagon nga vaccination program nga gina-implementar sang gobyerno. Suno kay Octa Philo Dr. Guido David sa subong nga reproduction numbers ng Pilipinas, yara sa 0.52% na lamang ang indikasyon nga may paghinay kag pagnubo sa paglaton sang virus. Ang reproduction numbers ang numero sa mga tawo nga mahimo malatnan sa isa ka pasyente nga nag-angkon sang COVID-19. Gintuad pa ni David nga ang average daily infectious sa pungsod ang nag-iban sang 35% o kon 4,500 gikan sa 8,400 sa itong nakaligad nga semana. Ginpahayag pa sa eksperto tungod sa madamo na ang protektado, wala na sa may posible nga dikitan ang virus ilabi na sa Metro Manila ang daily average ang yara na lamang sa hindi magnubo sa 1,000. Sa subong suno sa iya, wala pa sila sang nakita nga spike sang kaso sa NCR sa idalom sang alert level 3 apang hindi ni rason agud magpabaya na ang tanan. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Spirit FM. Special Coverage Report. Madamog salamat alagad Maria Jean Lorin Balgos sa gidulog report diri sa aton nga pagpangalagad. Samtang sa dugang nga balita nasyonal, nagahinyo sang dugang nga pondo ang Department of the Interior and Local Government o kon DILG sa Kongreso agud madugangan ang numero sa mga contact tracers ng COVID-19 cases sa masunod nga tuig. Suno kay DILG Undersecretary Epimaco Densing III, gipalawig pa ang kontrata sang 15,000 ka mga contact tracers sa idalam sang DILG tubtob sa katapusan sang tuig. Ining rason kung nga nagahinyo ang departamento nga tagan ini sang pondo nga nagalabot sa 25,000 ang mga contact tracers sa tuig 2022. Sa isa ka interview, ginpayag pa ni Dancing nga magluwas sa 15,000 ka mga contact tracer, mag-hire pa ini sa dugang nga 10,000 pananglit nga maprobahan ang ginahinyo nga budget. So, diri nga ang pondo ginapangayo sang DILG para sa 25,000 ka mga contact tracer. Sa sulod sa isa ka tuig, ang nagalabot sa 6.2 billion pesos. Dugang pasining nga na miss out lamang ini sa paghatag pondo para sa 2022. Rason nga sa nga may baluan ini sa mga mamalida. Ilabi na sa Senado, nagpangita ini sa paagi agud matipon ang 6.2 billion pesos para sa 25,000 ka mga contact tracer sa kabilugan nga tuig. Special Coverage Report. Oras naton sa 88.1 Spirit FM Rojas Philippine Standard Time. Alas 5:52 diri sa aton nga pagpangalagad. Sa katapusan nga balita Caritas, Cardinal Advincula nagkinyo sang pagpangamuyo kag suporta sa tanan nga misyonero. Para sa detalye sa nga balita, yara sa line number 2 sa Alagad Apple Queen Labrador. Special Coverage Report. Ninyo sang presidente ng Catholic Bishops Conference of the Philippines ang mga pumuluyo nga pasanyugon ang misyon sa komunidad ilabi na sa mga imol. Suno kay CBCP President Davao Archbishop Romulo Valles, kalakip sa pagtuwang pagbaton sang misyon agud ipakilala ang Dios sa tagsa kag isa. Ini ang kabahin sa mensahe sang Arsobispo kadungan sa selebrasyon sang World Mission Sunday kung sa diin makabig ini nga pinasahi nga selebrasyon sa Pilipinas bangod kadungan sini ang 500 years of Christianity sa pungsod. Ginkilala ni Archbishop Valles ang mga dumuluo nga misyonero nga nagdala sang Kristyanismo sa pungsod sa tuong 1521 nga mas nagsanyog makaligad ang 5 ka sentenaryo. Paghangkat ni Archbishop Valles sa masobra 80 ka milyon ka mga binunyagan nga Kristiyano sa pungsod nga mangin kabulig sang simbahan sa masunson nga pagpalapnag sang pagtuo nga nakasentro kay Kristo. Tema sang pagselebrar sang 500 years of Christianity sa pungsod, ang Missio Agentes halin sa konsepto nga gifted to give nga may tinutuyo nga ipaambit sa mga pumuluyo ang grasya sang pagtuo. Samtang ginpahayag naman ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula nga ang pagselebrar sang pangkalibutanon nga misyon amo ang pagpahanumdum sa mga tumuluo nga ipangamuyo kag suportahan ng mga misyonero sa nagkalain-lain nga partes ng kalibutan nga nagatinguha sa pagpalapnag sang pulong sang Dios. Panumdum sang kardinal sa mga pumuluyo nga ang pagkarinesu sa kalibutan isa ka imbitasyon nga mangin misyonero sa kada isa ilabi na sa magagmay nga lugar nga ginapakigbahinan. Magluwas sa mga Filipino religious kag lay missionaries sa bugos ng kalibutan, una na ginkilala sang Santo Papa ang masobra 10 ka milyon nga overseas Filipino workers nga misyonaryo sa ila trabaho. Alagad mo sa pagtuo kag pagserbisyo, ini si Alagad Apple Queen Labrador, 88.1 Spirit FM.
was a special coverage report. Maramuging salamat alagad Apple Queen Labrador sa gidulong report ri sa aton nga pangalagad. Kagamo yato paano ang kaundan sa aton nga pagbalita subong adlaw sang Lunes, Oktubre 25, 2021. Mayong hapon lang sa kay Sir Teo Laurel Lerio nga nagatutok ri sa aton nga pangalagad. Subong man kay Mama Lorna Francisco Valencia, Bengkay kay Noy Noy kag kay Baby Princess, subong man kay Papa Bruce dira sa may Barangay Talon, Rojas City. Sa pangalan na lang sa aton nga station broadcast team sa aton nga overall chairman is Eminence Jose F. Cardinal Advincula. Sa aton nga managing kag social action director Reverend Father Mark Ranflor, aton program manager Father Francisco Casalda Jr. Sa pangalan naman sa aton nga station manager Reverend Father John Dave Ibalya, aton nga mga technical director alagad Mingming Wego kag engineer RJ Bora. Partner technical alagad Maria Jean Lorene Balgos. Ang kaupo nyo sa pag-alagad sa Ginoo, pinagi sa pagserbisyo sa tao. Iniman sa alagad Real de la Rosa nga nagasiling, hindi importante kung gamay ka o kung dako, basta sa masakit ikaw lamang mapailayo, at basta yung pagtuhan tupkid sa makako. Mayong hapon ka, God bless Pilipinas! Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa